Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado nakita kadasig lang sang tiyempo, Mayo 23 tuig 2020. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad tubtob kita sa takna alas 9:30 karon nga weekend. Aksyon Hotline! Ini ang weekend presentation ta kag dasig lang ho aton sining tiempo kay kon lantawon ang countdown ang bulan sang Mayo nagabil-habil na lang, and then kon isipon naton sa kalendaryo ang nabilin subong nga may nadlaw mga siyam na lang kag matapos na ining GCQ, no? And way ta kahibalo kung anong kapalaran nga nagahulat diri sa aton sa probinsya kag syudad sa Bacolod, bala amo na inang umpisa pag dangat sang Hunyo 1 sa ginatawag nga new normal. Aksyon Hotline! With Aksyon Henry Spulgar sa technical side, back up ta karon nga aga si Aksyon JM Baikin kag Aksyon Eden Abuso. Ako naman Aksyon Art Tayhupon, naga-welcome gid sa tanan-tananta nga magka-aksyon nga nagatutok na via Facebook Live. Now, ang mga naga-monitor dira, thank you gid sa inyo sini nga pag-suporta sa tanan nga mga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Pwede kamo actually magka-participar no, sa aton nga pagpangalagad paagi sa pagpadala sang inyo sini nga mga mensahe dira sa aton nga chatroom. Feel free sa pagpadala sang inyo sini nga mga komentaryo, no, mga reaksyon, mga greetings nyo, ganagan lang palihog para nga maka-ratsada kita karon nga aga. Aksyon Hotline! Kag sumungman, ara man kami available sa YouTube, bangod nga Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang available on air, kundi ara man kita sa online. Aksyon Hotline! Tiyan mo nang isa sa mga nagabulig agad nga ang mga OFW
pamaagi man sa mga innovation sa Radio Bacolod parang mga OFW naton nga dito sa iban nga mga pungsod bala ma-update sa mga balita nga nagakalanabo diri sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Ti may mga OFW pasubong, may mga nagaplano nga magapauli diri sa Pilipinas kay bisan sila ginakibang man no bangod nga ang mga kalabanan gid nga ato nagatrabaho sa Middle East apektado naman sining pandemic nga COVID-19. Action Hotline. Anong pila ka magdalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa aton sini nga pagpangalagad. Now atensyon diri sa mga konsumidor sa Seneco kay patpatan ni karon sa ila may mga reminder sila kag subong man mga regulasyon nga ginapatuman sa pagsunod man sang kasuguan no kon parte sa sining epekto kag bangod sang maginahimo man no nga pagpanghanda kon parte sa COVID-19 no mga health protocols and measures agod nga at least mapasiguro nga hindi man malatnan hindi lang empleyado nila kundi ang mga nagapadulong dira nga mga individual o kon mga member consumers. Action Hotline. Ang isa pagid sang istoryanta ang bulig pinansyal sa mga mangunguma nga subong needed gid man o kinanglanon gid man kapin pagid nagapasulod kita sa tiempo muerto. Now initially may mga nagpatigayon na sang mga distribution hindi lang gali ni sa probinsya ho kay nakita ko sa iban nga mga banwa may ara man sang advisory nga ginpagwa ang ila sini nga mga tagpamuno or municipal agriculture office no may ara magali distribution in different LGUs. Sinong direktagi sini man nga maka-avail nanong himuon sini basing iban siling ko nga mga mangunguma nga naapektuhan man sang pandemic o kon sining COVID-19 bangod sang ECQ kag GCQ no lakip diring Bacolod ambot kon nakaibalo na ni sila napabalo ginpatawag kung anong himuon sini kag regulasyon nga magkaangkon man sila sang bulig pinansyal. Action Hotline. Ano pagid now ari ho ang DTI or Department of Trade and Industry ginatun-an nila subong kon bala ang pag-resume o pagbalik no sang dine-in pagtugot bala sa mga restaurant nga magkapatigayon na sang pag-dine-in o kung matugutan ng customer nga makakaon sa sulod sang restaurant ti subong ginatun-an ina sang taga Department of Trade and Industry or DTI. Action Hotline. Ambot sinikon mayara sila recommendation because part man sila sang Interagency Task Force, IATF, sa national. Hopefully, may ara ina ang suggestion nila, i-consider manina, kag kung balat pwede na ni subong, no, sa sining tiempo, sining panahon nga tugutan nga ang mga restaurant ni pwede na makabaton sa customer nga magkaon mismo sa sulod sining mga kalanaan. Action Hotline. Now, ang isa gid nga nagapabilin sa gihapon nga balita kag amuning mainit yung dinidiskusyonan while nga gahilapit kita sa bulan sang Agosto, no? Kaya ang target sa Department of Education by August 24 luyag gid nila nga sugdan no umpisahan ang klase diri sa pungsod Pilipinas. Bangod sini tidamo sa mga consideration, in fact, kagabi sa action firing line, liwat nga ginexplikar sa DepEd, nano ang ila sini nga mga plano. Ugaling lang kay damo man sa mga opisyales sa gobyerno nagalakip sa mga miyembro sang Kamara de Representante nga nagpalayag na sang ila sini nga pagpamalabag o kung ang ila sini plano nga hindi anay pa hindi pa tiempo nga magbalik ang klase sa tagsa nga mabulutuan. In fact, may ara gani sang congressman nga nagambal nga untaton patapuson tani anay balang pandemic ni. Ang problema kag tubtob nga may ara sang bakuna, sang vaccine na nga madiskubrihan
dira nakita ma-decide kung magbalik na ang klase. Action Hotline. Pero padayon nga ginapanindugan sang taga Department of Education nga ti kabudlay kon madelay pa kita no? Kinanglan gid sunod sa taga DepEd nga masugdan na ni kay kon mapadala lang kita sa aton kadlok, problema man siling nila ang kalidad sa edukasyon, no, sa kabataan, makompromise man. Ti subong dako nga pala mangkutano ni sino mga magapangibabaw. Ang desisyon bala sa Department of Education nga base kon may ara man sila sang konkreto ni nga mga pagtuon o bala may ara man sila sang ginhimo sining konsultasyon sa maginikanan prior pa sa ila pagbalay sa mga plano kag pamaagi kung anong approach nga himuon agon magkabalik lang ang klase sa Agosto 24. Action Hotline. Kay kadamo sang mga nagapalayag sang ila mga concern kag kabalaka. Kati kung mag-amo ning sitwasyon, kung hindi man lang kita sigurado, gid, nga mahatag naton sa mga ginikanan ang assurance, kati way kamo dapat problemahon, no kay damo makami sa mga approach mo, hindi pwede, number one, online, no? Online nga pag tudlo sa kabataan. Number two, modular, no? May ipadala nga mga kwan sila, nga mga gamiton nila abi sa ila pagtuon. Dason ang maginikanan amo ning mabulig man tudlo. Siling ko gani paano niya maginikanan karon nga huwot-awot man ang ila ibaluman. Action Hotline. May mga ginikanan gani nga kabataan pag ganing nagabulig para nga mag-text kay iban di man yak balo mag-compose ang text. Kag hindi gidang iban nga maginikanan, sorry to say, pero damo ginikanan hindi masyado gani huwot-awot gani makabasa. Action Hotline. Kag madamo pa nga mga approaches or damo pa nga mga pamaagi nga ginasuggest sa Department of Education. Now, ang latest nga update mo ni. Ang Department of Education may ara kinanglan subong nga 27 billion pesos budget ini para mahatagan sang laptop ang mga manunudlo sa pampubliko nga mga eskwelahan. Ina sa laptop pa lang ang question di ang pagbutang pagidiya sa mga internet connection kun online gid man nga inang wise ang face to face nga imuon nga magatubangay ang mga maestra kag ang mga estudyante kag daw hindi gani katag ang gobyerno sang ginapangayo nga dugang nga sweldo sa mga teachers. Tigastuhan ini kag may bastante pa blang nga pondo para sa pagpamakal sining mga laptop. Siling ko amo gini ang balantayan tadamo gini sa mga negosyante na naman ang maubusan sa supply sang laptop. Damo naman ni maghabok ang mga negosyante kaya tiyamakon mo kung kinanglanon gid needed gid sang tagsa ka mga maestra nga may kaugalingon nga laptop. Amo naman yung paghubas ng supply sang laptop sa Pilipinas mo. Kita mo gid lang na nga epekto sang COVID-19, no? Kagamay lang gid nga sa isang virus. Grabe ang epekto siniya, no, sang COVID-19 niya. Ang new normal nga mo ni gina-expect naton bisan sa pagtuon sa aton sini nga magkabataan, subongo ang nagakalipay nga mga kabataan niya ining halos do may gana bang eskwela. Siling gila po namin ni, no? Namin ni man galing ang problema sini kung mag-online bala, mag-online sa ulihi nga halimbawa, ang ginikanan, sige, bisan hawot-hawot lang ang aton budget, babakaltas ang mga gadget, kinaglanon mo, laptop na, cellphone man, kung ano, para nga ma-providean naton, bisan data lang, para nga maka-online study ka, upod sa teacher mo to, para lang likaw sa problema sa COVID-19. Sige, okay na lang na, idiyahan ta. Sigula, instead ba lang nga ang data nga suppose gamiton niya pag online sa teacher niya, basi alibay ang hina nga signal sa internet, plus ikadua, basi ang gina-iskuher niya, hindi kay ang pagpamati sa maestra niya, kundi ang pagampang sa Mobile Legend bla. Subong pertini mo ang Mobile Legend, bisan ang mga kabataan kay balo.
kag nagaka-addict sa hampang kag iban pagid nga mga games, no? But that is another thing nga balantayan ta, since bisan diri sa aton sa Bacolod, for example, may mga kuan gani mo, may mga ginahimo nga mga tikang resolusyon ang aton mga local officials agod nga mahatagan gid sang nagakaigo nga panahon kang ila gani luyag ka dapat hindi lang anay be maluoy ka mo, hindi talang anay pagdayunon gid ni nga magbukas ang klase tubtob way pa matapos ang problema nga ginadulot sang COVID-19. Action Hotline. Well, ini aton nga paino-ino ang akon personal gani nga paglantaw, siling ko dapat ning DepEd kag ang Department of Health meeting sila liwat upod sa mga congressmen, upod sa mga national officials para nga makabalay sila bala, para nga hindi kay lain ang panindugan sang Congress sa House of Representatives. Ang DepEd lain man ang ila paglantaw. Ti ang Department of Health dapat mag-level off ang ila sini nga pag tratar sini kung anong dapat kag ginanglanon, no? Ang balita subong niya nga dito sa national, ang niya balantayan tani pag pinauli isang OFW basi kundi matabo ang second wave. Nga mo ning ginalalisan subong kag hindi magani magsantuan na yung statement na sang DOH kag iban pagin nga mga opisyales sa nasyonal. Action Hotline. Ding kakita sa naiyaman si COVID-19 amo ni siya ang isagid sang nagpabag-o sa aton sistema, sa sitwasyon nga mo ning aton atubangon sa katapusan o sa tunga-tunga nga bahin sini nga tuig sa 2020 ang ginatawag nga new normal. Action Hotline. Now, nabatian ta na mga teachers, hanay sa mga teachers, nabatian ta naman ang palayag no, sang mismo pamunuan sa DepEd, mga opisyales. Kagapiti taga DepEd naman tuluwat ng eksplikar niya, okay na nga amon sini nga ginahimo tanitanan para man sa kayuhan sa aton nga mga kabataan, no? Para sa futuro sa aton kabataan. Pero tidamo parents gambal tinano ni ibutang namon sa riskong kabataan namon niya kapag katapos way man siyang kasiguraduhan, nga kabalo ka naman sa mga kabataan subong kung anong kinaiyasang mga millennials kapin pagid sa bag-o nga henerasyon dumatyagan kuya do mga superheroes bala nga daw way ginadukan. Action Hotline. Now, kung nabatian tang taga DepEd, nabatian tanaban ang mga teachers ang ila pananawan, may statement man ang pila ka mga political leaders nato na officials, ambot ang kumon tao, nano paglantaw nila siniman, ma-check ko bi karon nga aga kung nano pag lantaw sini sa mga ginikanan o kay siling ko umpisa ni sa June basi may mga activities na ni in preparation for the opening of classes, pagpanganda sa mga eskwelahan and all, di maobligar man lang ni gyapon ng mga parents. No, kung gusto mo yung hindi mauling bata mo, pero siling ko kung hindi ni mapainsinding ginikanan, basi mamilag-pilag ni ang mga estudyante pagsulod sang August 24. Patrol reports. Check karon ta si Action Alvin, graba ara siya karon sa pagchekyar sa mga dalanon para nga baloon tabi na nung sentimento sa mga ordinaryong tao parte siniman. Action Alvin? Na art, no? Diri sa downtown area, pila ka mga ginikanan ang naga-express na kanina pa sang ila sining plano, pabor o kag ang iban pabor, ang iban hindi. May mga rason na sila action na art nga pabor sila nga bukas sa August 24, may ara man hindi pabor sa pagbukas ng klase sa August 24. Actually, diri kita subong sini action art sa area sa downtown, particular sa merkado din diri nagalabay. Inadamo gina parents, nadamo gini kanan. Dabi pa maguta sila karon kun ninali. Halimbawa karon ang ipatuman di sa Bacolod inang hatagan lang bla materials ang kabataan and then ginikanan magtudlo kung mas kasangkol sila magalakatudlo sa kabataan nila. Lan, isa pa na action sige, na art, no? Si Ma'am Bala kay isa diri nga nagabaligya man sa merkado, no? Ma'am,
may estudyante. Pila pa gani ang estudyante mo, ma'am? Ano lang. Isa lang. Isa na lang, ano year? Elementary. Elementary. Oh, Elementary Action Art. Oh, ma'am, pabor kang sa August 24 magbukas ang klase? Kung lang ito, hindi ko tani, anay. Para pang tawag lang ang COVID-19. Wala na ako niya mambal. So, Action Art, Hindi siya pabor. Oo. O, isa pa lang. Isa pa lang ha, hindi pabor. May Okay? isa, hindi pabor. Si Madam. Madam, may mga estudyante ka pa? Oo, 3 kabilog. Bo, tatlo. Sa Bacolod ko eskwela. Oo, diri man sir. Anong grade, ma'am? 11 sa anang 10. Grade 10. Oo. Ma'am, pabor ka nga sa August 24 magbukas ang klase para sa mga estudyante? Ako yan, hindi ko yan pabor. Kay kung wala ko yung vaccine para sa COVID, hindi ko yung magsugot ang akong mga kabataan na eskwela. So, hindi pa ko yung magsugot. Kaya nga, kadelikado. Diyan subong saya akong kabuhi sa mga bata ko para edukasyon sa buhay na mo. Kaya napili ko yung buhay mo. Hindi ko. Sige, ma'am. Salamat nga lang. Action Alvin. Action Alvin. Yes, sir. O, iti butang tabi, why some physical appearance sa eskwelahan. No, kasi sa depend, madamo sila sa ginalantaw, diri nga makonsideration, nga approach kung paano ni makalearn ng kabataan. Pwede man nga padalaan materials kuno mo nga inang sa balay. May timpo na si nanay, gininterview mo bago lang. Kung nalimbawa, hatagan sa material, siya na lang mabulig edukar sa bata niya. Masarangan niya na yan. May timpo siya. Ma'am, kung ang DepEd maghahatag sa mga learning materials sa imong mga kabataan, kaangay sa computer, padagaan, masarangan mo ni matuduan man mga kabataan mo, ma'am? Di ko makakaya kung may bayad man na guro magbuwan sa mga computer. Ang computer, yun hindi niya madalang gobyerno matag, Action Alvin. Kapag Action Art? Siling kong computer, hindi niya gobyerno magatag, kundi ang ilay materials lang lang ay ng, halimbawa, may mga reading materials, mga reference, abi kung paano nga tudluan ng bata. Kaya why ganing physical mo nga... Ma'am, kay ko mo, kunti, wala man sa eskwelahan para malikawan ining social distancing o kung physical. Sarangan mo man matudluan ang imo mga bata kung may libro kag iban pang mga learning materials? Oo, sa nga subong ang ginahimo sa akong bata man. Kaya ako na ko, ang ako ko subong ginaklasihan nga na iya. Kagduwa kinakauras ang ako niya ako, ginabakla niya na libro, mga natudluan na kay ano pa lang mo ng kinder pa lang ang apo ko kag grade 1. Pero ang grade 11 mo? Ang 11, kuya, sila lang nag-ano ya kaya. Study na lang? Oo, sila na lang sa balay na lang sila nag-ano. Di ko na obligahon, karon halimbawa, abi ang approach, online, masarangan, makabakal sila ng mga gadget nila, laptop, mga cellphone, kag internet connection. Oo, kung ang approach halimbawa, ma'am, online na pala ma'am, via internet ka computer na lang. Masarangan yun makabakal ka mo computer na. Hindi kami kasarang, ikapigado kami wala kami kasarang ibakal sa mga computer. Hindi ang mga kabataan yan subong, hindi gani kano, ayan pa sa online, kung face-to-face sila sang maestra, dapat may face-to-face kaya. Kami yung mga pigado, hindi kami kasarang. Wala kami kasarang na ibakal. Sos, sige be. Duwa na to, hindi na sila turong duwa magsugot. Abi, duwa pa lang. Duwa isang kapaburaw. Matutong tabi laki, be. May panindahan man di laki. Si Sir, timingan tadi kay ari man skilled sang merkado, nag-drive man siya. May mga ginapa-eskwela ka bata o kunutod? Okay na, sir, tapos na. Tapos na. Okay, way na sa problema. Way na. Tapos na. Oo. Ang may estudyante lang para at least makuhaan na itong pulso, be. Sir, sir, sa Action Radio, may estudyante ka pa nabilin? Meron pa. Anong grade, sir? Grade 3, grade 11. Sir, pabor ka nga magbukas ang klase sa August 24. So, hindi guro na, matabo guro. Uy, 3 na. Oo, hindi na pabor, sir. Sige, Action Art. Sir, salamat. Sunod na siya. Daway gisang nagapaburaw? Oo, kagina. May na-istorya ko to. Gusto nila may klase na kay gaugtas man sila sa bata nila. Ay, susa. Okay, adaw na magbugtaw. Sige, be. Mamangkot kita diri Action Art. Kay magsulod ka diri sa Central Market Action Art. May ara man yang may ginapahanom din nila diri ang home quarantine pass pero why na ni social distancing na lang subong. May mga nagabantay.
pamangkuton ta sila madam te mga empleyado man ni sila mo. Si ma'am may mga estudyante ka pa subong nga ginapatuon. Oo. Oo, pila pa? Isa lang bata ko. Isa lang bata mo. Oo, te anong grade? Mag-grade 9 na. Mag-grade 9 na. So high school na action art, no? Ma'am, subong ma'am, ang plano ng gobyerno is August 24 magabukas ang klase. Sa imo bilang ginikanan, bilang nanay, pabor ka di? Okay man siya. Kaya dito, di pa tadaan mabala ng COVID mo. Okay lang. Kung sa August 24. Pabor ka nga magabukas sa August 24? Pabor ka? Dua-dua. Ay, duwa-duwa. Kaya na naman, pabor siya, nag-atras siya. Oo, 3 ka hindi pabor, may gaduha-duha. Gaduha-duha. Kaya siguro, why ni sila pa pa-insindi mo, why pa bala maplastar, mayo gid sa ginikanan man kung ano ang approach ng mo. Okay, Oo, si ma'am. Ma'am, may utod ka nga pa-eskwela? May bata. Ano sa May bata ka na, ma'am? Daw dalaga lang taon, action art, may bata. Para ka naman, mga dalaga. Oh. Oh. Ano kung bata, ya? Anong grade sa bata mo, ma'am? Isa ka high school, kag isa ka elementary. Bailaki. Bailaki. Isa ka elementarya, isa ka high school. Pero kung ilang taon mo si ma'am action art, hupin pa katama, no? Pabor siya, hindi? Pabor ka, hindi? Hindi ko pabor, yes sir. Hindi ko gusto nga ibutang sa risguan kung sa kabataan ko. Kahit wala ka man pang may nakuan nga vaccine nga para sa COVID eh. Para sa kondo ka, pag kadelikado ka. May post ang mga kabataan sa na art si ma'am, no? Duha na ang naghambal, hindi nga wala pa sang vaccine para sa COVID. That is why hindi sila pabor. Okay. Isa sa mga rasones. Pero si Sir, ari kita subong nakalabot na kita sa isdaan, si Madam Pamangkuton tabi kay kanami sa mga baligya niya mo. Ma'am, live ka subong sa Action Radio Bacolod. Ma'am, ang klase sa August 24 amo ning plano sang national sa unabahin sang Department of Education. Pabor ka nga magabukas ang klase sa August 24? Okay Okay. Pabor ka? Oo. Ano rason? Siyempre may estudyante man tamo. Action Arts, pabor siya. Nga, pabor siya kuno, nga, pabor siya. Kay may estudyante pa man siya Action Art. Anong grades ang mga estudyante mo? Aba, kadamo ko, apo nga daan, 22 sa bilog. Ay, abaw, lula ka. 22? Oo, lula ka na? Anong rason nga nagpabor siya kuno? Anong rason mo nga nagpabor ka, ma'am? Siyempre, para nga daw kanami man. Kanami man? Oo. Kabudlay unla mga klase, ang tao ay kwan. Income, ang mga driver, ang mga ano. Sige na yan. Gabaligyan na siya sang isla si ma'am, no? Okay. Si ma'am, ari pa. Pabor siya kuno, kay may driver wa income. Sige. Oo. Sir, ikaw, may estudyante ka pa? Oo, lang mo. Pila estudyante mo? 4. Anong grade? Isa ka grade 10, isa ka grade 4, isa ka prep, isa ka grade 1. Isa ka grade 1. Pabor ka nga may klase na sa August 24? Ako hindi. Ang rason ko kay nga kabataan na yan mong tiwan sa mga kapikan na sila sang virus butang ta wala na sila resistensya. Pabor ko kung may vaccine na. Kasi wala ko ang vaccine mo. Mo na yan. Kung sa ako hindi ko kayo pabor. Hindi siya pabor. So, 3 na sila kapangita. Dapat kung may vaccine. vaccine. 4 na guro. Isa kadua-dua kag isa yang pabor. Oo, isang pabor. So, 4 na action art. Okay. Inaya action art on the part na sa mga... On the spot na yung Sonalbi, naging check na ton kung anong paino-ino sa tao. Kaya doon mo yung top story of the week Oo. Si Sir ba, kung may kay mangguton ta, Sir, may mga utod ka, manghod, o kung may bata ka na, Sir? May bata, wala pag-eskwela, Sir? Pero may utod ka. O may ara. O, ginapa-eskwela mo utod mo? O, ginapa-eskwela ko utod. Pabor ka, Sir, nga may klase sa August 24? Hindi. Hindi ka, Sir? Hindi. No. Rason mo, Sir? Pwede para hindi magbalik ang COVID-19. Hindi may posibilidad magbalik ang may klase mo. So, 5 na, lalaki. This time, lalaki. Doha na kalalaki na action art, no? Hindi man siya pabor. Si Axon Alvin, ikaw yan nandula,
O, Action Alvin, alas 8:32 na. Action Hotline. Duha na lang guro at least napulo ka mga respondents ang paan ta subong. Matry man tabi katulad sang social weather station lang nga may ginahimo man nga mga pamangkot sa mga respondents. Ang aton ni merkado lang ni ganiho. Action Alvin. Aksyon na art. Pila na to? 5 na. Anong ang hindi pabor? Ano mang hindi pabor? Isang pabor. Ha? Isa pabor. Isa ang medyo Dua-dua? sa pagdesisyon. Oo. So bali-walo na. Okay. Ikasyam bin, pamangkutunta si... Hasta ng tapulo, okay na na. hasta ng tapulo. Ma'am, may estudyante ka pa, ma'am? Oo. Ano grade? Nang college ka mag-grade 12, ka grade 8, ka Damo ba? grade 5. Grade 5, elementary, high school, college. Ang iya sining mga kabataan. Eskwela pa. Pabor ka nga magabukas ang klase sa August 24? Hindi pa siguro. Naaman, ma'am? Ano pa ko kay ti, siyempre, hindi pa yadaan clear ang ginatawag nga COVID mo. Kaya mo na nga, hindi pa clear bala. Kaya mo na nga hindi ko man pagisugal ang kabataan ko kay tigado kami nga daan, tiga budlay, way ta kwarta. Kaya oo. Mugin na number 1, sige. Salamat. Action na art, no? Ikasyam pa to. Okay. Ari ang katapusan ta. Last be, last. Lalaki ang katapusan ta. Ano, no? Lalaki. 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 Pamangkutunta si Sir Bala, kung ini siya may mga kabataan man. Sir, live ka subong sa Action Radio. May mga kabataan ka pa, sir? May eskwela pa mga kabataan mo? Why na? Why na gali? Why na? Why na? Dito ta, si Ma'am. Paso. Si Ma'am, gapanindahan ka, Ma'am? Bakal para sa kanto sa uma. Ay, okay. Kanto Ma'am, sa uma. kasubong sa Action Radio Bacolod, simple lang pamangkot, pabor ka nga magabukas ang klase sa August 24? Kung ang COVID magsige, hindi ko pabor. Pero kung do mahina na, kada wala na, hindi ko pag-irisgo ang bata ko. Sa sitwasyon subong, ara kita sa General Community Quarantine, pabor ka nga August magbukas klase? Para sa akon, sir, hindi ko. Hindi ka. Hindi pa ko. Kay daw, hindi pag wala pa takabalo sa second wave, sa third wave. Kung magdagsa, so mas prefer na lang next year na lang. Sige, ma'am. Prefer ka next year na lang, ma'am? Oo. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Action na Amakon mo na. Amo na ang mission sa buong sang DepEd kung paano pa insindiyon ng mga parents. Random lang nato na ginimo nga survey o kung pagpamangkot na nga way niya preparasyon Action Alvin, gulpiada lang ipamangkot mong parents, bla? Oo, kagagolpya kita sulod sa merkado para diriya kay ari ang madamo nga mga tawo nga nagasulod aksyonar. Pwede ka nakamatamat ko da kay basi masalaan ka pa karon nga maestro da ka kwan? No? Nakadtuda. Hindi. Pero ato na dibulig ni no bilang giyaman sa taga DepEd. Ano mga misyon nila nga himuon subong paano nila i-convince ni magginikanan? Kapin pagid kita may mga opisyalis yung gambal nga siya dali lang, hinay-hinay lang ta, mo na bla? Oo. Amo na Action Art, Ari na kita sa Guwa Subong. Okay. Basi gusto mo, way ka pa na satisfied sa napulo, basi gusto mo, dugangan pa. Isa na lang? Isa na lang. This time Action Art, mamangkot matabo kita sa piyak naman. Ay, basi layo pa na iya? Ari na kita diri. This time police pamangkutunta. Police, arebe. Police ining police pamangkutunta kumbala siya. Why ka na live? Pa eskwela. Why ka na live? Na biling ko tong ako niya nga pangalan. Ate, sige na lang. Sige na lang. Sir, live ka suwong sa Action Radio, may mga ginapa eskwela ka pa nga manghod, sir? O may ara pa, sir? Mga 3 ka bilog, sir. 3. 3 pa Action Art, si Patrolman Bintad, no? Sir, pabor ka nga magabukas ang klase ini nga bulan sa Agosto? Bale, sir, kung ako lang, sir, bale, hindi, sir, kay kuwan pa daan, may damo pa subong kapasitid, gasaka pa ang kaso. Kami tanin, sir, kung sa sunod pang tuig. Dasun tuig na lang. Sige, sir. Salamat din, sir, ha? Sige, sir, Di okay na na. Grabe, no? Siyam ang hindi pabor.
isa ang nagpabor, isa ang gaduha-duha pa. So sa 11 ati majority action art hindi Paman, nagtapagan ni isa kay siling ko base may magpabor pagid. Pero abi mo ang problema sina, why maayo sila ma-explikaran sa DepEd? Although ini kapila na naton ginpa-discuss sa DepEd ang mga approaches nga gusto nila himuon. Oo, na art, no? Sige, okay naman na. Okay na ni. Okay na na. Okay, basta may dalaga pa magguha. Di ano ko nung dalaga hindi mo naka-decide bis mo ko pabata mo. Oo, kagina, para sa to kagina, abi ko gani dalaga, pero may doon nagaling ka ba? Sige. Aksyon na naman nga sitwasyon diri sa downtown area with aksyon na Nani Kiraw, ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon radio. Action Hotline. Isa sang ginimo taman karon nga aga, agud hibaloon ang pulso sa publiko angot sa sining plano sa Department of Education. Now, kita niyo bisan nano pang eksplikar sa DepEd. Bisan nano pang ginahimo kag bulig taman ni sa DepEd para at least may tiempo pa sila May, June, July, na? Ini nga mga binulan, ang ginaisip ko masami siling ko dali na lang gid nga mabinulan ang preparasyon ni mo nila. Kay kung dayunon gid by August, dasig lang ni mainadlaw mo. I believe and I presume by June may mga schedule of activities na sila as part of the preparation. Ambot ko madayon pa ni ang mga pagpreparar, ang mga bukas klase program, na bayanihan activities nga ginapakadto sa eskwelahan ang mga ginikanan, mga parents kag pabuligon limpyo na amo na ang mga pila ka mga bagay nga tiway patakay balo kung anong plano gid sini sa DepEd. Action Hotline. Damo ang mga approach nga gusto nila. Kag isa dire amo ang online learning, no, online learning. Ti sa mga nabukid inisigurado hindi gini applicable. Kung may aragid man sang face-to-face, 50% lang. Ang iban, padalaan sa mga module, padalaan sa mga kopya. Material sabi, kay ti sa umakaron to, butang ta may ara sa database nila no? Dason, require mo USB nga ariyo para at least may ara kalang uyat. Tanti din na karon ilang taon? Kung ay ka man lang laptop sa balay mo to, alam mo na sungsong sa ilong mo. Action Hotline. Why gini, may mo? Now, DepEd, please, ari amo ni sila siguro dapat mga parents ni paintindihan tagid prior pa man magabot ang July kag August nga ti dira na gid maumpisa ang klase. May panahon pa man. Pero nakita ta sa pulso sa publiko do kabudlay gid, no? Kabudlay gid sa ila kumbensyon nga mag-umpisa na, no? Mag-umpisa na sila sang nga mag-umpisa ng DepEd sang klase kag ang ginikanan kalabanan do hindi gid magpasugot, may gaduha-duha, may gahuo, pero ito yung rason nito yan, para may ubra magbataan niya kay kadlaw na magbugtaw. Action Hotline. Siling the fast, the furious, we love Action Radio, and my heart most especially in Western Visayas sa Blessed Saturday, si Action Jan Paul Tia sa Iloilo to kuno, John Hamula, Action Art no vaccine, no opening of classes, this is too dangerous. Rafael Casires, Casiris family sang Tangob, Saramilo, good morning. Ana Marie Arbon Imit, good morning from Barangay Tangob. Keep safe everyone. Watching from Barangay Mansilingan, si Ma'am Andrea Amanda Jaime. Dennis Richard Tibo Roma, sa San Enrique, ang Roma family ginatamiyaw niya, Warwar Banat. Good morning, ang sunat greet ko lang. Banati family, diri sa Barangay Felisa, Warin Permigi Kapamati, Basco Gid. Diri damo gin nga salamat. No, Silver John Magno, sila nga good morning, action art greetings from Barangay Cadiz Viejo. Okay. Darlene May Parinio, good morning. Kay Yoli Bihag, good morning man. Cory Vidaha, watching from Kuwait. Gerard Sulog, good morning sir. Otelo Iscorson, morning man. Melchor Baroka Rumines, Barangay Kagawad. Grace Sabordo, hindi man pabor si paring Albert Sansong mabukas ang klase. Good morning everyone, siling ni Grace Sabordo.
Darlene May Parino watching from Toronto. Keep safe sa tanan. Maflor Brania Bautista, good morning. Mary Grace Eugenio Fermin, good morning man. Jose Groli Tansingco Gayuna. Lito Dayap, Roger Mijares. Oy sir, good morning from Tangob Gardenville. Good morning magalis sa pamilya Cordoba. Hindi ko lang si Madam Roslyn Dira and upod siya pamilya, good morning sa inyo. Fred Nina, Yvonne Itabag Antaran, morning sa inyo. Juna Palier Soriano, oy, at taga-mulubulog na tamyaw niya. Bernadette Lacson, good morning, watching here, Paglaong Village. Thank you, mga kaasyon. No, sa inyo mga ginpadala nga mga mensahe. Ang iban, karon naman dugay-dugay. O, pwede pa ka mo kayong agaw, okay, basahon talang na karon, pabor ka mo, nga ibalik na, kung mag-umpisa ng klase sa Agosto 24, kag kung hindi ka mo pabor, o kung pabor man, ano ang inyo? Diri rason. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadap
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:56 na, oy ari galing aton sining COVID-19 news update nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Grace Pharmacy. Ang pinaka-latest karon nga ginpagwa nga record sa bilog nga kalibutan, ang suma total now as of today sang kaso ng COVID-19 sa bilog nga kalibutan is 5,298,207. Ang mga naka-recover 2,156,295. Ang mga nagkaramatay
339,418. No, amo na iya ang sabilog nga kalibutan nga latest karon ginapagwa kon cases sang COVID-19 ang paghahambalan. Now diri sa Pilipinas, sa Western Visayas kani may mga bag-o nga ginapagwa nga advisory ang DOH, no? Pero ang sa bilog nga Pilipinas, as of yesterday, May 22, at 4 p.m., ang cases is 13,597. Ang mga nakarecover, 3,092. Ang mga nagkalamatay is 857. Action Hotline. Damo gani gambal sinila tani Sir Bla ipa-explicar ni no sa mga doktor ang mga nakasurvive paano nila niging buligan man no paano nila ni anong mga bulong ang gindapat nila ni amo ang gusto nila tabo ti siling check talang na no ayaw magkabalaka kay ato na ning amat-amaton no para sa mga nagapamangkot. Action Hotline. Ayos ang iban pagid nga maminsahe nyo pakaronan kinadugay-dugay. Benji Bernaldez, galing niya monitor lang kami sa vessel in Siomaro. For the meantime, hindi lang tani mga bata, hindi lang tanay mag-start ng klase. Sa mga bata, kay imbis nga makontain tang virus, mas spread pagid ini kung ipurso tagid mag-start ang class. Wala pa daan vaccine subong. Bisan kami gani nga si Ferris na budlayan mga crew change, mag-crew change, tani insindiyon lang danay nila. Subong sitwasyon tanga pandemic, Ramon, as lang sir, masarangan ka man network provider kang online ang tanang na school level, hindi niya masarangan niya. For sure, kapin pasubong may mga areas nga porte kay nay signal. Kabayad ka gani monthly, gani ka igod ang imo sining internet connection. Ina yan daw ka imposible kung parte sa online daw nga ina ma 100%. Now, ang problema naman, sa pagtudlo sa ginikanan kuning kaso ginmanabi damo mga approaches man siling ko na nga gusto sa DepEd ipatuman ti ang pamangkot sining ginikanan bangod sa pagpanibag-o nga himuon nga program handa bala kita no nga kita na magaserbi kay iban gani ay ginahimo lang mga maestra kundi second parent ini ang ila papel pero ang iban nya pasulahon tani kay kaulugtasan dis balay. Action Hotline. Tikon sa balay pagid nga ang ginikana na matudlo ambot ang kabataan kon basi permi pitkon nga may bla ka iloy ang lunggan niya di ka kaintindi way ka pamati sa akon na ay kasadya man nga grabe nung dulot ni COVID-19 no. Action Hotline. Impunto alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Now diri ko na yo sa bulig sa mamangunguma. Bisan pa man nga subong damo pagid sang mga financial aid nga gina-expect, ari ang makaluluoy di sa aton ni sa province kag sa Bacolod. Ang mga nagatrabaho sa magagmay nga mga establishmento komersyal nga tinawad-an na sang pondo halin sa dole, ang iban sa SSS way naman kuno bilin pondo, BIR ti ambot ko may ara pa man sa mga mangunguma may araman sang financial assistance nga ginhatag. Now, sa province, the last day, si Governor mismo may panagtag dito nga assistance sa mga mangunguma, but ang iban nga mga lokal nga municipal agriculture office, nakita ko may mga posting sila pa ibalo nga muni, may ara sang financial aid. Paano ni man ma-qualify ang farmers kag inibala palarihas ang ginabaton ini nga financial aid para sa mga mangunguma kag paano ikaw ma-qualify? Online sa hotline. Joining us this morning is the provincial agriculturist of tagpamunos ang Provincial Agriculture Office. We have Attorney Japhet Masculino on the line. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Kag ate okay gid Good morning man sa aton nga mga tagpalamati sa Action Radio. Halong gid permisa ra kabalo ko do sako ka man subong frontliner ka man sa libutay sa pag
eksplikar sa mga mangunguma kapin pa sining financial aid nga ginahatag no sa national government. Tell us ano ni man paano ni kag may na-determine na subong nga mga beneficiaryos ni in every cities and municipalities, attorney? Ako, Action Art, no? So, ang ginbasihan sini Action Art, inang aton bala ginahampal or ginatawag nga RSBSA, no? Kung Registry System, Basic Sector in Agriculture. So, dira makita naton Action Art, dapat magpa-register sina dira ang aton nga mga farmers sa ilang municipal or city agriculturist. Kag dira sina nga lista, dira na ginbasihan kung sino nga mga farmer maka-avail sang ining financial subsidy for rice farmers nga diri sa aton ang mga qualified beneficiaries are those nga may talamnan 1 ka hektarya pa nubo, no, 1 hectare and below. Sila ang maka-avail sang 5,000 pesos nga financial subsidy for rice farmers. Okay. So, kung 1 ka hektarya panubo, pero ano ang mga requirements na dapat ang ma-determine ang ilang mga local municipal agriculture office? Oo. So, dapat Action Art, naka-register ikaw nga farmer, nakakadto ikaw sa aton city or municipal agriculturist, kag nagpa-register sa RSBSA. Amo na siya, Action Art, may mga kuha na siya, may mga requisitos bago ka mapa-register sa RSBSA. Ang imubing nga kwan, landholding mo abi, dayon na anong pinuyal sa ako sina. No? So may mga kwan, may mga pamangkot, may mga form ikaw nga 1 page lang ganyan ang form Action Art nga kwan nga imo i-fill upan. So from the data, from sa sina nga listahan sa RSBSA, ginkuan ina siya, submit ina sa Department of Agriculture, kag dira ginlantaw sino may mga talamnan 1 ka hektarya kag panubo, amo na siya ang mangin beneficiary sa Action Art, no? So initially gani diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, ang estimate sa Department of Agriculture mga 20,488 ka farmers. Okay. Ugaling nagdako ini, no? Nagdako ini Action Art naghimo 25,000 ka farmers ang mangin beneficiaries kung maka-qualify sila sa sining financial subsidy. Kung ikaw biga arindo sa mga lupa nga nubo sa 1 ka hektarya, hindi kaya kwalipikado? Actually, kadto ka lang sa kadto ka lang sa imo city or municipal agriculturist, kag i-declare mo i-declare mo nga arindador ikaw, no, kung pila ka tuig, no? May mga information dira sa sa form nga ginapilapan sa farmer. Sir, ano ni siya? Uniform ning 5,000, pila gini exactly amount kung ginatag sila? 5,000 pesos per farmer, Action Art. Okay. So, ina siya outright mabaton mo? Yes. Kung naka-payroll ni siya Action Art, halin sa Department of Agriculture, gina-download sa Land Bank of the Philippines ang kwarta, gina-schedule ini siya ang panagtaganay sang 5,000, no? So may mga different land bank offices kita all over the province, dira sina ang panghatagay or man naga-schedule man ang taga land bank nga makadto sa 1 ka banwa or syudad kag didto managtag Action Art. Okay. So bali ang funds ara iya sa bangko kundi ang matagsa na lang ka municipal agriculture officer, sila na lang niya ang mag-identify kag maghatag certification to those nga mga beneficiaryo. Actually hindi, kundi depende ina sa farmer. Kay kung siya nag-declare siya nga 5 ka hektarya ya duta, hindi siya maka-beneficiary, no? Kasi kuan ini siya mo nang na computer na ini, may program ini. So sa computer makita na dira nga ini sila tanan nga mga farmers 1 hectare and below. Okay. So may anyway, siguro kompleto naman halos ni datos ang tagsa ka mga municipal agriculture office kung parte sinisa, no? Kag sanong target sining nga matapuson ang pagpanagtag?
Actually, ongoing kita subong, no? Kay depende ang pagpanagtag sa download sang Department of Agriculture sa Land Bank, no? Kag paghatag sang payroll diri sa aton nga mga local land bank offices. Kay amo na siyang basihan dayon nga inform ang aton mga municipal or city agriculturists ari ang payroll ninyo, i-inform ini nga mga farmer nga amo sila ang beneficiaries. I see. Kasi may date, may time nga makadto kamo kun diin ang binyo nga ipanagtag ang financial subsidy action art. So kinanglan ini nga Mayo ni matapos ni hopefully ang distribution. Banta ko hopefully siguro kay at least siguro subong sa subong nga adlaw may mga almost mga 8 kita guro ka banwa kang syudad plus nagligad nga mga 8 man. So at least may mga almost mga 16 na kita kakuan ka LGUs nga pangatagan ang mga farmers. Ano tiya sir nagkadto sa province nga si Gov mismo ang nag-turnover sila? So amo to siya action art nga ti kwanto siya daw ceremonial bala no ceremonial nga turnover nga ti may mga farmers kita nakakuha na sila sang kwan sang financial subsidy to show nga ti ang aton probinsya nagasuportar gid sang sining nga programa sa Department of Agriculture no nga in close coordination sa probinsya. Okay. Sir, sa mga mangunguma, basing iban bala, way pa yung marabutan kapin pagid sa mga far-flung areas nga posible mangin beneficiaryo. Anong advisory ni mo, sir? So, ang akong advice sa Action Art, no, makadtugid sila sa ilang city, kag municipal agriculturist, kag magpa-register, no? Bisan ano kalapad imo talamnan or umani mo, kadto lang kag magpa-register kay ti ang ginahatag nga benepisyo sa probinsya hindi lamang ining kuan mo ining financial subsidy action art no kay sa mga humay naton subong may ara nga ginapanghatag isa ka sako nga binhi kada hektarya kag ti may 2 ka sako pagid nga libre nga mga abono action art no? Very good. So but silingon nga mabaton mo ini nga mga benepisyo kung naka-register ikaw sa RSBSA sa inang registry system no so kasimple gid lang kadto bisita kamo sa inyo city municipal agriculturist kag magpamangkot kag kung wala pa kamo na rehistro parehistro gid kamo kay para maka-avail kamo sa sining mga benefits. Naga-include man ni sir sa mga CARP beneficiaries? Basta ining sa FSRF Action Art tanan ini no regardless kung CARP ka importante lang nga may ginapanagihan ka duta or may tiller ikaw 1 hectare and below Action Art. Sige. On that note, attorney, salamat gid sir ay sa imo sining nga tiyempo kag halong gid permi. Salamat man Action Art kag ti amo na no sa mga mga mangunguma pa-register gid makikita sa inyong city kag municipal agriculturist no sa RSBSA. Thank you gid. Good morning. Action Hotline. Ang provincial ang head no sang Provincial Agriculture Office Attorney Japhet Masculino. Si Ria May Basan siling niya Action Art morning hindi man ko pabor. Pagbalik klase siling niya tamiyaw ko lang makoy kag Basan family. Thank you gid sa imo da. Thank you sa pagpadala sa mensahe. Paring Raymond Alarcon Sagal Jr. tamiyaw lang ko da kay Riniel Sagal Phase 3 Handumanan kag kay CJ Gail Pamila Quirino monitor sila. Thank you gid pareha. Si Madam Jinky Meray siling good morning. Kami di nakarlotad, day off. Good morning sa tanan nga tagpalamati lang sa tanan nga Bakit Boys family. Vince De La Torre. O si isa ko tani si mo mapalabor kami sa Martes. Ate, sige, karon na lang na. Istoryahan na na. Vince, karon na. Ayos. Si Madam Alexandra, siya hindi magkupabor sa pagbukas sang klase hasta wala pa vaccine, okay lang sir mag-stop mga bata ko 1 year kaysa i-risk ila kabuhi.
ginalungan ko na sila since gagmay pa, so I won't take risk, gid. Kita mo na, ha? Ay, kay Rafi Zamora, good morning, medyo gabisyo signal di, hindi maka-live sa FB, okay lang mana. Kapamati lang kami diri, Baskog diri Action Radio. Thank you, gida. Regards lang kay Primo Rafi Zamora, thank you so much for listening. Araman si Roger Serba Hicaro, Dennis Salazar, kay Titi, kay Real Riandra sa anak ko, good morning. Good girl. Attorney Dan Pondevilla, good morning man. Jeffrey Paredes Siocon, morning sa imo pare. Herna Pamplona Las Piñas, Bibson Pagunaling, Maymar Fernandez Estrella. Tanan galing ang mga tunda, kumusta ka mo? Mga miyembro sang OTTG, Operation Tulong Task Group. Nakabalik na kamo tanan sa biyahe. Mga taxi drivers nila. Kumusta ang income ni sumungman? Okay naman. No? Mga taxi driver, ibaloon talabing ila status subong kay ang pagbiyahe nila ni sige-sige, pero ambot ginpayo man sila sang arkila sang ila nga mga ginarintan o kung mga tagiya sang salakyan no? Balaw ka, may lang kung kaintsinding tagiya kung hindi ganing kag-sigihon ang arkila mo tapos kagito. Danilo Saon niya mosta lang na sa Kansilayan Morsya. Kay Mamang Bibing Villarosa from EJ Faith, Dani Marilyn Villarosa Saho from Antipolo City. Pagbalik tayo, karon check karon may mga OFW naman nga mga gilpabayan sa mga sa mga agencies nila. Ngati na may schedule sila, mapauli naman sa Negros. Ari naman nga opisyon ng inter-agency task force ni nga kulang koordinasyon siling kung maabot kinang tiyempo nga ma-overwhelm o kung makulang kita sa isolation facilities, no? Ang isa diri nga manugsulod ang tigululan, no? Tinini ang available nga butangan ta sa ila, di ba? Ay kabudlay man sini magamuning sitwasyon man. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
istasyon sa panghutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Nga iban man nga pwede.
mga online. Kilala ko ni ganiya, sige man lang sa virtual, Zoom ang ginagamit mo, Toy? Yado? Hindi. Messenger? Good. Action Hotline! Daw ginakulbaan ka kay Rayval. Good morning. Amayo lang ang pag-monitor. Siling greet ko lang kasin ko, Bukay Valenzuela, Sundulid. From Rayval. Sir, may agada. Thank you, Gid. Sa kay Sindoy Ransi. Paring Sindoy, morning. Juan Carbulico, good morning, mana. Elizabeth Malakag Gumala, hindi man siya favor sa opening of classes. Better safe than sorry. Lorena Hungko Calupes, good morning. Dapat ang agency na dulaon na lang gobyerno na ang mauyat diretso sa mga workers kay kadako sang ilang ginakaltas sa mga workers tuod, no? Kay Toto Dennis Salazar sa Qatar ni siya gatamyaw sa magkasiman wanyas kanduni. Now, thank you gidra sa inyo may lang ang pagmonitor. Amo man kay Taming Arazula, classmate naton sing una ho. Good morning, Ming. May lang nga monitor. About chimpo ko galing di naging magtugo to. Conrado Amante, good morning ang plitihan sa dumanan, biskan lapit lang panaugan mo, 20 ang sukot. Din kami ni reklamo man, bugat para sa amon. Ay, natabo man nga naggulpiada ko no taas. Sige lang kay i-check ko na karon kay Councilor Dindo Ramos, nga mo ni man, ang ambal sa LTFRB, kung waay pa ni sila mga matrix, to hindi man ni pwede pa magpatuman sang increase sa plitihan. Action Hotline! Nga kadamo kita na baton nga mga reklamo man, paano ni plastar, nausalbaron tang driver ang sumalakay naman ang mapiktuhan. May ko ng iban nga mga driver ni way sa kabataan. Kung magsakay ni si iban sa lakyan, batyagan man na nila, pero naintindihan ta subong, no, nga ang halos tanan nga problema bangod sa economic recession, pero hindi man ni pwede nga salbaron tang isa ka sektor, ang iba naman pabudlayan ta. Kutro man yung mga dalagko ng mga kumpanya sang langis. Kaisang primero to, ang ila presyo sang gatong perting pagpanubo nila sang timpong way masang nagabiyahe. Inano man niya nga daw kasi kwawi. Anay nga nagbalik ang biyahe, balik man ang taas ang presyo. Asang mga petroleum products, din kakita sa biman. Abilidad gid yan, no? Way na galing kita tiyang po diri sa aton na pagpangalagad, pero antes kita magtakop, ang akon liwat nga panugyan sa aton nga magka-aksyon nga kinanglan pabakuron tayong immune system ta. Way man kita sa mahimo sini karon nga panimpo mo na lang ning hinganiban naton immune system kag resistensya. Sa lawas agon makalikaw sa anuman nga balitian, ang makabulig sa imo amo ning Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule. Sa nasiling ko na ako mismo nagagamit kag nagapamatuod nga kumudamo ini kompleto sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc, mabuligan gid nga nami kagampyon ang imo kondisyon sa lawas. Hindi ka way kang nalapyo ano man ang imo trabaho, nagabulig pa sa may mga problema sa insomnia. No, agod nga makatulog ka sang husto pagkaaga, titaway ang utok mo, and then makahimo ka sang obligasyon kag imo trabaho pagkaaga. No, tandaan ta gid Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule. Puro kag organic, ini way simbog sang iban pa mo naga makita mo gid kag ang rejuvenating ang natural healing properties ngara sa Santone, no? Sa mangosteen nga makuha mo lang sa Dr. Alfred sa ara ginaiya mangin beneficiaryo kagin sina. So sa aton nga magka-aksyon ano pang ginahulat ni man, parisan no pagid sang tea, a perfect combination para sa ikayong lawas, bangod ang tea nagabulig man para sa may mga hapo kag sa mga tawo nga nagaproblema, mga kababainan nga nagaproblema sa ila monthly period. Ang iban nga mga balita karon update kumustahon tati subong ang panagtagad na isang mga food packs ni kumusta, no? Why do mayo sumugid way sang mga reklamo ta
aksyonen, so ay man sa mga reklamo na nawag ding, way kabaton food packs naman, do I know? Do mayada. Sa CIDG, anong update ta sa mga cases nga mga reklamo nga naggadto sa inyo? Nagligad do, gali na gumba mga reklamo, pero anay nga sa pinasakay sa kaso do ka ninitaw. Action Hotline. Why na kita panahon, diri sa ato na pagpangalagad with Action Henry Spulgar sa technical side. Ginupdan kita karon nga aga ni Action JM Baikin kag Action Eden Abuso. Ako naman Action Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon